Top story of the day, gin-report sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology nga mahimo makonsiderar nga doublet earthquake ang natabo sa Manay, Davao Oriental kahapon nga adlaw. Alas 9:43 kahapon sang aga, sang natabo ang magnitude 7.4 nga linog. Alas 7:12 naman sang gabi gintay og liwat, sang 6.8 magnitude nga linog ang amuman nga area. Sunod sa PHIVOLCS, ang doublet earthquake amo ang linog nga nagakatabo sa halos pareho nga area nga may duha kun masobra pa nga main shocks nga may gamay nga kinalain sa magnitude. Nagakatabo ini kun ang fault o kun trench nagatugas ang stress nga amo ang nagatrigger sang sunod nga linog. Ginaplastar nga halimbawa sang doublet earthquake events amo ang 2023 Hinatuan earthquake sa Surigao del Sur kun sa diin may magnitude 7.4 sang Disyembre 2 kag magnitude 6.8 sang Disyembre 4. Ang isa pa mong natabo sang May 1992 sang magnitude 7.1 kag magnitude 7.5 sa Manay, Davao Oriental nga gin-trigger man sang Philippine Trench. Sino kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, nahamtang ang Philippine Trench sa nasidlangan nga bahin sang Pilipinas halin sa Bicol, Luzon, tubtob sa Mindanao. Sa pihak nga bahin, sa separadong nga report sang Bureau kagabi, nagdangat na sa 458 aftershocks ang na-record kasunod sang magnitude 7.4 nga linog kahapon nga adlaw.